Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Fall army worm infestation sa iling-iling sa Barangay Kabadyangan sa Himamaylan City ang ginreport. Sunod sa kay Nilo Basco Jr., ang Crop Protection Section OYC sa idalom sa Office of the Provincial Agriculturist sa inisyal nilang report 80 hektarya sang 135 hektarya sang katubuhan sa mga magagmay nga planters sa iling-iling ang apektado sang fall army worms. Personal nga nagpadulong man sa lugar si 5th District Congressman Dino Yulo upod ang mga tiglawas ng Sugar Regulatory Administration. Sunod sa kay Basco, buwas na tala na nga magpatuman ng OPA upod sa SRA sang massive spraying para malikawan ang paglapta sang mga fall army worms kag tigayon pa nga masalbar ang apektado nga tubo. Paatag ni Basco, ang pagpangatake sang sining nga sahay sang peste ang masami nagakatabo kung malawig ang tig-ilinit kag may pagtupa na sang ulan. Ang duta nga wala na cultivate tugas sa kalawigon sing tig-ilinit, paborable o kung nagahatag sa ngigayon sa sining nga peste nga mag-reproduce kag ang pagtupa sang ulan nagatugot naman sa pagbuto sang ilang mga itlog. Sunod sa kay Basco, may mga kaiping man nga mga talamnan sa Kabadyangan ang ginatake sang peste pero parayon pa nila nga ginapatod kun bala initugas ang army worms o kun cutworms. Ang army worms masami mais ang ginatake sunod sa iya. Ginsiligman ni Yulo nga may report man sila sang pag-atake sang army worms sa Binalbagan kag Isabela. Pabalo ka mo kay para ma-report naton dayon subong sa sa natungdan no. So kay nasang aga to na kami sa iling-iling no kaga sa Webes ang aga ma-spray na kami dito no para nga matilawan naton no nga makontrol dito lang area. So monitor ka mo no sang aton nga kwan pwede man isa sa mga kararuton, pwede man sa mga naton sa tubo. Of course ang common gid sila siling naton kuano inang ang mais no. Kaga halos kani sa mga high value crops ginatira yaman no. So muna ang aton nga panawagan subong mag-report ka mo di para sana silikon na mapabalog kita sa DA kag sa Provincial Agriculture Office.